magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit o bakaw, nahilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na naniningil, ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng maraming pagsinta, kaya langit sa likod. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bomb and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, for Morajo Philippines. Listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborajo Philippines. Bomborajo is here for you to let you know what you do. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborajo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bomborajo Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Mga dagway, sang paghigugma. Mga dagway sang paghigugma. Mga istorya sa mga ordinaryo nga mga tawo nga naghigugma sang pinasahi nga paagi. Mga dagway sang paghigugma. Sila nakadiskubre sang gugma. Gugma nga nagduso sa ila sa paghimo sa mga butang nga naghatag sang kadayawan sa Dios. Para sa sini nga mga ordinaryo nga mga tawo, ang pagpangabuhi nga mabungahon, mahigugmaon, kag pagkabuhi sa paghigugma, ang ila kabuhi nakapahamuot sa Dios, tungod sila naghigugma. Ini nga mga istorya maging inspirasyon man sa aton tanan. Kita man ginaagda nga magkabuhi nga maripayon, dira sa gugma sang Dios, kag pag-alagad sa aton isig katawo. Ini nga programa ginadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, Missionary Sisters sang Social Communication. Mayong adlaw mga abyan, kagyari naman kita sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Mamati kita sa istorya sang kabuhi isang ordinaryo nga mga tawo, pero naghigugma sa pinasahi nga paagi. Maghatag sila sang halimbawa sa matuod nga paghigugma sa Dios kag sa isig katawo. Sa liwat ang inyo abyan sa kahanginan, si Sister Ameline B. Paglinawan sang Daughters of St. Paul. Malipayon nga pagpamati sa inyo tanan. Kasubong sang ato na andan, kaupod naton si Father Francis Perez, Kura Paroko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City. Maayong adlaw, Father Francis, kag welcome sa aton programa, mga dagway sang paghigugma. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan, yari naman kita karon sa aton nga programa, kag subong man ang aton nga pagpamalandong sa naglain-lain nga halintang sang paghigugma sa kabuhi sa mga santos. Kamusta na kamutanan? Father Francis, sa gihapon, ang inyong abyan sa kahanginan, upod kay Sister, kag subong man sa aton diri sa sining stasyon, nga sa gihapon pamalandong sini kag saway pa kita nakasugod sa liwat nagapasalamat yun kita nga tanan sa kaayos ang Ginoo ilabi na gid sa mga bugay nga ginahatag niya sa aton tanan. Yari kita subong sa aton nga programa ang mga dagway sang paghigugma. Mga muyo kita upod kay Santa Isabel de Hongaria. O Diyos, ikaw ang amay sa mga kubos. Imo ginhatag kay Santa Isabel ang tagipusoon nga buhi para sa mga kubos sa diin iya ginkilala
kag ginpadunggan si Kristo. Paagi sa iya mga pag-ampo, ihatag sa amon ang espiritu sang paghigugma, kag tuytuyi kami sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, kag sa tanan nga yara sa kalisdanan. Amen. Karon aton pamatian ang pagsaysay sang kabuhi ni Santa Isabel de Hongaria. Si Santa Isabel na tao sa Bratislava, Slovakia sang tuig 1207. Ang iya amay amo si Andres Ikaduha, kag si Gertrudis sang Andik Miran ang iya iloy. Agud sa pagbayad sang utang nga kabubuton politikal, si Isabel ginpromisa nga pagkakaslon kay Lodorico Ludwig sa panganay nga anak ni Herman sang Torinya. Gani dalagita pa lamang si Isabel sa edad nga 14, nagpamana na siya. Matahom siya kadalaga, maayo ang lawas, hamtong kag maayo ang iya panimuot, kag tampad sa iya panghambal, kag mapinangamuyoon. Sa iya kinaiya nga pagkabuot, yara nagaupod ang iya Diyos nun nga gugma kag kaluoy. Apang ilitanan nga kaayuhan, wala magdala sa maayo nga relasyon sa pamilya sang iyabana. Tungod ang utod sa iyabana nga si Agnes, yara ang pagkahisa kag nagsiling sa iya. Isabel, hindi ka na magpakuno-kuno nga mabuot ka. Hindi bagay na sa imo. Nakahibalo ka bala kung ano ang bagay sa imo? Tama lang sa imo hitsura nga ina, nga mangin kabulig ka lang. Daw si Sin o ka nga nagaparena-rena ba? Tungod sini mga halambalano ni Agnes bato kay Isabel nga wala man sa kabatuuran, na-impluwensya ini sa iban nga bisan ang respeto sa iya pagkatawo, ginbaliwala nila paagi sa pag-insulto sa iya nga hindi bagay sa iya nga mangin prinsesa. Tungod sini nga hitabo, bisan ang katapos ang korte, nagpati kag nagpamatok sa iya pagpakasal kay Lodorico. Apang ang tanan, natigayon kag nag-asawahay si Isabel kag Lodorico. Maayo na lang. Kay wala magpati si Lodorico sa mga di matarong nga pagpasipalas sa akon. Iya ako ginbaton kung ano ang kamaturan sa akon pagkatawo. Ako nakita, kag nabatsyaga ng iya pagpalangga. Nga bisan diin siya magkadto nga lugar. Wala gid siya nagakalipat sa paghatag sang bisan ano nga regalo. Kagluyag ko man inibalusan sang maayo nga panimuot, kag pagpalangga sa iya. Ginbugayan sila sang tatlo kakabataan, kag malipayon sila nga nagakabuhi, kag nag-upod bilang mag-asawa. Kag initanan, ilagin pa salamatan. Si Isabel, may krusada sa pagbulig sa mga kubos, kag nagakinahanglan. Kag initanan, may pahanugot sa iyabana. Apang si Isabel, nabalo sa edad niya 20 anyos pa lamang. Napatay si Lodorico sa peste, samtang yara siya sa krusada sang tuig 1225. Masubo yadto nga hitabo sa akon kabuhi. Ang pagkadula sang akon bana. Apang kinahanglan ko nga padayunon ini nga krusada, nga akon man ginahalad sa iyang ngalan. Ang pag-apin sa mga imol, kag pagtukod sa mga asilo sa mga ilo, kag mga ospital. Ining kabuhi sa pag-alagad, ginkabuhi ni Isabel bilang katapos sang Tersiana, Franciscana, bisan pa sa tunga sa mga pagpamatok sang iya mga paryente, kag kapintas sang iya konfesor. Padayon ang iya pag-alagad bisan siya may malubha nga sakit, kag namatay siya sa Nobyembre 1231. Pagkatapos sa iya pagkamatay, ang milagros ang pag-ayo, nagluntad, kag gindayaw ang iya dako nga paghigugma sa Dios kag ang iya mga hilimuan para sa mga kubos kag masakiton. Ginadumdum siya tungod sa iya kalipay bisan sa tunga sa mga kalisdanan,
kag sa iya mapainubuson nga pag-alagad sa mga nagakinahanglan. Ang aton simbahan nagapadungog sa iya kapistahan tagsa ka Nobyembre 17. Magapadayon karon si Father Francis sa iya pagpaambit sang kabuhi ni Santa Isabel de Hongaria. Updan naton siya paagi sa aton pagpamati sa dugang nga mga reflections. Madamo kita sang nabatian nga mga santos nga nagbiya sang ilang nga manggad kag pagkabutang. Nagbiya sang ilang mga panublion, nagpangabuhi nga imol kag nagsunod sa aton Ginoo. Isa diri ang ako nadumduman ang akong tukayo, si St. Francis of Assisi. Si Father Francis Perez ang inyo kaupod liwat sa aton programa, nagatamyaw sa inyo sa maayo gid nga pagpamati. Karon nga adlaw aton subong tun-an ang kabuhi ni Saint Elizabeth of Hungary, Holy Woman, patron sa mga Franciscan Tertiaries, kag patron sang Catholic Charities. Ang iya malipot nga kabuhi, labing hinigugma nga mga kauturan, nagapakita sang iya nga pagmalasakit kapag higugma sa mga imol, sa mga nagaantos, nga bangod sini gintawag siya nga patron sang Catholic Charities, kag sang Franciscan Third Order, sa idalom sang order ni St. Francis of Assisi. Anak siya ni Hari Andres ikaduha sang Hungaria kag hinablos ni San Hedwig. Ginpili ni Elizabeth ang simple nga kabuhi inbes sang minanggaranon kag matawhay nga pagsinalayo. Bangod sini, nangin malapit siya sa mga ginatawag kumon tao sa bilog nga Europa, ukon ang mga tao nga nagakinahanglan, ang mga tao sa malipot nga pulong, imol, kag mga pigado. Sa edad nga 4 ka tuig, ginpadala siya sa kastilyo sang Warburg, sa korte sang Thuringians, bantog sa Germany. Diragin promisa siya sang iya nga mga ginikanan nga ipaasawa sa isa ka 11 anyos nga si Luis. Sang pag-abot niya sang 14 anyos, nag-asawahay sila ni Luis sang Thuringia, a German principality, nga iyagid ginpalangga kag ginhigugma gid sing labi. 3 kabilog ang ilang nga mga kabataan. Si Elizabeth wala magsuksok sa mga alahas kag korona kay para sa iya labing hinigugma nga mga kauturan. Hindi inakabagay ini para sa iya bangod tunok ang korona sang aton Ginoo. Ang iya aktibo nga trabaho sa charity nangin sentro sang hindi maayo nga komentaryo sang iban. Upod na diri ang mga nagapangaluyag sa iya kag ginakadlawan siya bangod sang iya apostolado sa mga imol. Apang initanan, ginbaliwala ni Elizabeth of Hungary. Labing hinigugma nga mga kauturan, ginsiling sa iya nga kabuhi. Mortifications, fasting, scourging, kag subong pagpangamuyo, amo ang nagiya sa iya padulong sa perfection, ang pangabuhi nga sa diin na disenyo sa iya kaugalingon. Subong man sa ilang adwa nga mag-asawa, kaupod kay Luis ang iya nga bana. Ang tanan nga apostolado, ang charitable works ni Elizabeth, ginopda ni Luis, si may dako nga kalipay. Ilabi na gid ang pag-atipan sa mga imol, ang mga masakiton. Sa tagsa pagbalik ni Luis, halin sa krusada, mga kauturan, may pasalubong gid siya sa iyang asawa, nga sa diin iya gid ginahigugma sing himpit. Siling niya, bisan ang bukid sang bulawan kuhaon ko, kag irigalo ko ini sa akong asawa. Agod nga mangin malapit pagid siya sa pigado, kag waay sing handom nga bayaan ko siya. Adlaw-adlaw si Elizabeth nagasuksok sang simple nga bayo, mga kauturan.
Subong man, ginahatagan niya ang ginatos ka mga imol nga mga pigado sang tinapay, labi na gid ang nagapalapit sa puwertahan sang iya nga balay. Isa pa lang katuig ang ilang nga pag-asaway sadto, sang ang pari Franciscano halin sa Germany, nag-abot kag si Elizabeth ang ila nahauna nga tertiary nga miyembro. Dako ang kalipay ni San Francisco de Assisi, kag nagsulat siya kay Elizabeth upod ang bayo sini nga Franciscano o kung sa third order. Ini natabo antes si San Francisco de Assisi napatay. Sang tuig 1225, samtang si Luis ang bana ni Elizabeth nagtambong sang dayt sa Crumana, Italy. Ang ilang lugar nagantos sang mabaskog nga baha. Ginsundan sang gutom kag pamisti. Nagbulig si Elizabeth, gani adlaw-adlaw, halos mga 900 ka mga pigado ang ginabuligan niya. Iya ginpamaligya ang malahalon niya nga state robe o kon ang iya nga mga kapa kag ang iya nga mga bayo, mga alahas kag iban pagid. Ini ginpakamaayo niya kag ginhatag sa mga nagakinahanglan, ilabi na gid ang nawad-an sa lugar sang iya nga bana. Katingalahan nga mas madamo ang ginbuligan ni Elizabeth, ang bino kag tinapay, nagadamo ini, nga daw ay gid nagkulang. Padayon na iya apostolado kang nagpatindog siya sang ospital malapit sa Kastilyo, kag siya gid mismo ang nagaatipan sa mga masakiton. Kaupon na diri ang mga aruon. Sang tuig 1227, nagsugod ang krusada ni Luis. Ginopdan siya ni Elizabeth sakay sa kabayo, bisan mabudlay sa iya bangod, nagabusong na siya sa sadto nga tion sang ikaapat nilang anak. Nabatyagan na niya nga daw hindi na sila magkit-anay ni Luis. Anom katuig ang ilang nga pag-asawahay, sang iya nga bana si Luis napatay. Para sa pamilya ni Luis, ginawaldas ni Elizabeth ang ilang nga manggad, gani ilang nga ginmaltratar si Elizabeth pagkatapos nga napatay si Luis ang iya nga bana. Ang masubo pa sa tanan, mga utod, ginpalayas nila si Elizabeth sa palasyo. Apang sang ginbalik ang bangkay o kon ang remains ni Luis sa Germany, tuman ang iya nga kasubo. Si Elizabeth naghilibion kag nagpanalambiton nga nagasiling, "The world is dead. Ang kalibutan patay na para sa akon. Subaman ang tanan nga kalipay sa sining kalibutan." Liwat reinstate si Elizabeth sa amo nga palasyo, bangod ang ila kabataan legal nga manunubli sang trono. Gani sang tuig 1228, nag-upod siya sa third order ni St. Francis of Assisi. Pagkatapos niya ginariglar ang palanublion sang iya nga mga kabataan, nagpatindog pagid siya sang isa ka ospital. Iya ginhinguyang ang iya nabilin nga mga tinuig, ang iya nga manggad kag pagkabutang, kagin panghatag ini sa mga imol. Madamo nga mga milagro ang natabo paagi sa iya nga pangamuyo. Nagpabor sa iya nga aton Ginoo kag ang mahal nga iloy sa madamo nga mga apparitions. Napatay siya sang tuig 1231 sa edad nga 24 anyos antes ang iya kaadlawan. Madamo nga mga milagro ang ginpakita bisan pa sa iya nga lulubngan. Gani si Pope Gregory IX nagdeklarar kag nagkanunisar sa iya 4 palang katuig pagkatapos siya napatay nga santa. Ang madamo nga nagapanglakaton paagi sa pilgrimages sa iya nga shrine nangin bantog apang sang tuig 1539.
ang protestante nga si Landgrave of Hesse nagpauntat sa ila tanan kag iya nga ginkuha ang relics ni Saint Elizabeth of Hungary. Saint Elizabeth amo ang patron sang Franciscan Tertiaries kag subong man sang Catholic charitable institutions kag sang mga beakers. So nagaobra tinapay. Labing hinigugma nga mga kauturan, ini ang iya nga kabuhi. Apang sa aton personal nga reflection nga akon ibilin sa inyo, ginkuha ko ini sa nahaunang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 13 verse 3, nga nagasiling, "If I should deliver my body to be burned and have not charity, it profits me nothing." Kung akon nga ihatag ang akon lawas nga pagasunugon, apang way ako sang binuhatan nga maayo, waay gid ako sang maayo nga kuhaon. Ini ang kabuhi ni Santa Isabel, Saint Elizabeth of Hungary. Balaan nga babay, kag subong man palangga niya mga imol, ang mga masakiton kag nagakinahanglan. Labing hinigugma nga mga kauturan, katulad sang aton na pirmi nga ginapangamuyo, Lord, make me an instrument of your peace. Siling ni St. Francis of Assisi, nga si St. Elizabeth of Hungary, third order kag membro diri. Ang paghigugma naton sa mga imol, kinahanglanon ini naton tanan. Kay basi tawgon kita sang Ginoo anytime of the day. Si Father Francis Perez Liwat nagatamyo sa inyo sa maayong inyong pagpamati. Kakabay pa sa aton nga pagkitanay sa madason liwat nga simana, updanay manggapon kita ka mga tamyawanay nga magasiling. May God bless us all. Madamo gid nga salamat Father Francis sa imuduga nga pagpakilala sang kabuhi ni Santa Isabel di Hungaria. Ginasaulog ang iya kapiyastahan matag November 17. Patron sang mga bakers, manugpakilimos, mga lamharon pa nga nagpangasawa kag sa mga nagkalamatay nga kabataan. Gabay pa nga ang maayo nga disposisyon nga magpabilin nga malipayon bisan pa sa tunga sa mga kalisdanan kag mapainubuson nga pag-alagad sa nagkinahanglan, mangin halimbawa kag inspirasyon sa aton tanan. Mga abyan, magpadayon kita hasta sa masunod nga simana sa aton masunod nga programa sa mga dagway sang paghigugma. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sa aton radyo, Bombo Radio Philippines. Salamat gid sa inyo padayon nga pagpakigupod and may God bless us all. Mga abyan, tubtub sa madason nga simana, kag sa ngalan sa mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline Paglinawan. Nagapasalamat sa inyong pagpamati, kag subong man sa pagbulig sa aton mga collaborators, cooperators, mission partners, benefactors, kag sa tagdumalahan sang sininga istasyon. Mahimuman kamo mag-contact sa sining address, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaes, Henares Streets, Bacolod City. Telephone number 433-1648. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Iloilo City. Or cellphone number 0943-5410-771. Kaupod sa aton santo, pangayoon naton ang bendisyon sa aton mahal nga Dios. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang akong tagipusoon nagakalangkag, sang pagbutlak sang adlaw nga labing masanag.
Sugdanan ka nga ginggikanan sang kalinong, sang manunubos sining kalibutan nga madulong. O Kristo nga kasanag sang amon dalanon, sa imo ang pulong nga matinubuson. Ipadala ang imo espiritu sa pag-amuma, sining tagipusoon nga nagahandom sang imo gugma. Ang Kapawa. Malipayon nga adlaw sang Domingo sa inyong mga kauturan. Dayawon naton kag pasalamatan ang Dios sa sining adlaw sang inugpahuway. Ginatawag kita para sa ululupod nga pagpamati kag pagsaulog sang pulong. Magpapag-ununta sa aton mga relasyon sa pamilya, komunidad, kag aton pungsod ang aton pagpamati sa pulong sang Dios kag pagpamalandong sini. Let us celebrate the Word. Nagahatag ini sa aton sang kusog kag bag-o nga kabuhi sa matag pagpamati naton sini. Nagahugpong ini sa aton bilang isa ka simbahan, bilang isa ka pamilya nga nagapanglakaton sa pagtuo. Mga muyo kita nga buligan kita sang Dios nga mangin matutom. O Dios nga amon amay, buligi kami agud maglalagad kami sa imo nga amo ang tagtuga sang tanan nga maayo. Kaysa paghimo namon sini, maangkon namon ang bugos kag matuod nga kalipay. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Hesukristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian naton ang Ebanghelyo suno kay San Marcos, Kapitulo 13, versikulo 24, tubtob 32. Si Jesus nagsiling sa iya mga gintutunan. Sa tapos sining mga kalanan, ang adlaw magadulom kag ang bulan hindi na magsanag. Ang mga bituon magakalahulog gikan sa langit, kag ang mga gahom sa kahawaan. Pagapatalangon sa ila kinaandan nga alagyan. Dayon ang anak sang tawo magapakita nga nagapakari sa mga panganod nga may gahom kag himaya. Magapadala siya sa iya mga anghel sa apat ka pamusod sang duta sa pagtipon sa mga pinili sang Dios, gikan sa tanan nga mga tuog sang kalibutan. Magtuon kamo sing leksyon sa kahoy nga higera. Kung ang iya mga sanga, magapanglumbay na. Inyo mahibaluan nga malapit na ang tingadlaw. Sa amuman nga bagay, kung makita ninyo nga nagakahanabo na ini nga mga butang, inyo mahibaluan nga ang tion malapit na, kag madali na lang siya mag-abot. Dumduman ninyo ini. Mahanabo ini tanan sa wala pa magkalamatay ang mga tawo nga buhi pa karon. Ang langit kag ang duta magataliwan, pero ang akon mga pulong hindi gid magtaliwan. Ano ang imo nabatyagan kung imo mabatian ang mga istorya nga mahanabo sa katapusan sang panahon? Imbis nga mahadlok kita, panumdumon naton nga paglaom ang ginabantala sa aton. Mga utod pamatian naton si Father Jerevel Celestial para sa dugang nga reflections. Siya ang chaplain sang University of St. La Salle, Bacolod City. Maayong adlaw kag welcome sa aton programa, Father Jerevel. Mayong aga mga kuturan, kag aga Sister Ameline. Yari na kita subong sa ka-33 ka Domingo sa ordinaryo nga panahon. So amo ini nga aton nga sigan to the last Sunday para sa pagbabato naman naton sang bag-o nga panahon sang aton nga simbahan. So let us now understand our readings. Our first reading today was taken from the book of the prophet Daniel, chapter 12, verses 1 to 3. So ini nga libro, it is one of the apocalyptic books sa balaan nga kasulatan. Kasi apocalyptic, it transmits teachings through mysterious images. He makes use of figures, colors, and clothes worn by some character in a given story. So may mga meaning, no?
So this kind of language appears strange to us. Kaya masih kita nga duka unique at the same time kaladlukan, pero damo sa mga meaning or symbolism, no? Further, ang apocalyptic books were written mostly during difficult and historical periods. So example, when a whole population depressed sila, humiliated, kag mismo sa mga pagtilaw sa ilang kabuhi. Kag usually ang ini nga libro may mga minsay isang paglaom. Kag subong pag wickedness, injustice, persecution were about to end. Kag katapusan, the rise of the kingdom of justice and peace will reign. So doon namin isa, no? Pero dapat insindihan ginato na ang iyang storya, context niya, para makuha naton kaungdan sa apocalyptic nga sinulatan. So ang background sa aton nga reading subong amo ini. Israel was being oppressed by a bad king in the name of Antiochus Epiphanes IV. Siya mga one of the salili o kung mga nagsunod sa kay Alexander the Great. So they belong to Ptolemies, so at the same time, sa Seleucid sa nga mismo yung raya na galin. So nag-reign siya 175 to 163 BC. Kaya muna ang iyang president siya. And he wanted to wipe out all semblance of religion. So ibuhat niya, he had desecrated temple of Jerusalem, ina-persecute niya mga believers, killing those who oppose reforms. At muna nga that's why ang contents ng reading naton nagapahayag, no? Pero it is a quite of a apocalyptic approach sa. So una is, ang contents ng reading, sun that becomes dark, falling stars, angels that all together, all the elect, again tawag ang mga angels, no? All together, all the elect from four corners of the universe. Son of Man coming on the clouds of heaven, sa angel Michael, haraman, then time of great anguish, and resurrection of the dead. So, anong iyang mga meaning sini? Lambo sila muna siling niya, so Michael, Saint Michael the Archangel will arise to defend sa mga gina-oppress. Di kabalon makita makuturan, no? So muna. Then, all those whose names are found in the book of life will be saved. Klaro manina. Kagaya other nga mga meanings ang ginapanghamban sa first reading. All the just who are sleeping in the dust will awaken to share the joy of the kingdom of God. So sila nagipamatay. Kaya man sila gusto mag-submit sa gusto ni Antiochus, so ginapamatay sila. Subong man, the defender of justice will shine as brightly as the heavens. So mula sa may mention sa nga, stars, the falling mga kuturan, mo nang ginapahayag, no? Ang implikasyon sinaamo ini, no labor is in vain. Tanang nga pagtilaw, tanang nga pagantos nimo, tanang nga inagihan nimo, hindi mangitagto sa walay kapuslanan, may resulta gid. Ikadua, no fear, no pain, no sacrifice is lost. Kaya man it is being compensated by God. Subong man, faithfulness will speed up the rise up of a new world. Faithfulness. And lastly, we will share in the joy of the kingdom of God. So, na atong first reading subong. Apocalyptic, yet pero may mga siya, no? Kung atong pamalandungan, timaya sa mga signification or meaning. Then, our second reading today was taken from the letter to the Hebrews, chapter 10, verses 11 to 14. So, nabilon sa third part, sang ining sinulatan, telling us that Christ's sacrifice is superior to the sacrifices of the Mosaic Law. So, the continuation sang last 2 Sundays nga balasahon sa second reading. Ang content mga utod mo ini. So, una is, ang sacrifice sa mga pari gina-repeat, no? Kay Jesus minbuhat so no need of another sacrifice. Ikadua is, ang priests are standing, si Kristo enthroned. So, una ang yado kinalain mga kuturan, or the differences between the two. Lastly, sacrifice of Christ gain for us life everlasting. So, muna iyang pagpastar sa atong reading. Then, our gospel today, taken the Gospel of St. Mark, chapter 13, verses 24 to 32. So, mangyapon, apocalyptic form mangyapon makuturan ang iyang approach sa pagprali down sini. Una is, makita naton nga signs in the sky, verses 24 to 25. Second is nga element, no? Appearance of the Son of Man, verse 26. Then there will be gathering of the elect. Kag subong man, ang second part niya, muna the parable of the fig tree, verses 28 to 29. Then, ang sinabi, the kingdom of God will come. And lastly, the imminent, the word of God will not pass away. Wala sang tao nga may makabalo sa pag-abot ng parusiya. Ito ang muna makutura niya nga bali content, no? So, ang background sa Ebanghelyo nato na mo yun. So, the Christian communities were shaken and frightened by wars, calamities, and famine
that plague the world. So gani, amo nang pagpasta ni San Marcos. So anong meaning sang sun will darken, moon will not shine anymore, stars will fall. So mo silingon sina, forces of nature will be all upset, no? Nagabi na rin kiwas bala. So muna, signs in the sky. Di anong busingon sina? Di anong busingon there will be a sort of testing, a sort of challenge, a sort of minsan pag-uyog sa aton, no? Di muna, di masin katablang ning mga stars ni, they are divinities, di ba, no? Sa divinities. Di mga divinities nga ini, kina-worship ini isang pagan gods. Di ginambali na sa Old Testament, ang ini nga mga ginasimba-simba nga star, moon, they will be destroyed. Isaiah chapter 13 verse 10, chapter 34 verse 4, ano sa book of the prophet Joel chapter 2 verse 10. Di makuturan, so mo ini gali ipang upset, no? Pang pulakon. Di ma-appear yun ang Son of Man, the person of Jesus. Jesus will console them. So in this time, plagues, famines, and persecution will come to an end. Di klaro makuturan. How about the angels? The angels, amo na mismo bulig pang tipon, at the same time, a sort of sila instrumento sang Diyos. Itong pa ipapasar ang judgment. So, there is katapusan, the words of God will not pass away. A meaning, so it is not really a word of threat, no? But an announcement of joy. Paagi man sa manghel, no? Ginpili, no? Di makuturan, kaya klaro gali, ang mga pagtilaw nga ini, just simply labay lang, no? Kag mismo ang ato nga Diyos wala gid kapabaya. So munang first part, second part is one of the symbolism of the fig tree and the imminent coming of God. So the parousia. Ang fig tree, klaro, siya this fig tree is the last to put out its leaves. Kung kadagdag niya nga daon, lain naman nga season. Tiyo man. So the leaves to begin to break out. So siya nga sulod naman ng another, that is a summer season. Kaya mismo amo man ang analogy. God the Father knows the time and how, so the final establishment of the kingdom of God, or time and hour of the final establishment of God. So let God be our God. So yan na mismo, no? Importante we are prepared for His coming. So anong implications nga makuha naton? So we'll just simply put that in nato, no? Sa isa context wala. If things are falling apart, kung ang mga bagay, mga circumstance, duga kaladagdag ako mismo hindi naton ma-hold on, hindi naton makontrol. So if things nga nagka-break up, if things nga nagkakabagsak, if things nga failure, anong buhaton naton? So I want to offer you practical points. So dari, no, kilaro man sa ato mga balasahon, if di naga-unfold man ang event, pero they are expecting really the grace of God nga naga-unfold man, and they are disposed man nila kagalingon. So kita man, if things are masikabla tearing down, nagkakamatamat nga nagasiparar, so anong panimuot naton? First one is, adjust to the given circumstance. So do not push too much. Kung matyaga nimong ikaw walang mag-break. So sometimes, kinamata mag-give in, no? So just like the story, balang sugata yung duwa kanding sa alagyan sa sa talamnan. Di kay isa malandalan sa talamnan nga humayan. Tinadoko isa para makalabay isa. So isa gadgets, di ba la? That is an example, nga alam sapat, how much more kita, na may alam kita, may kapasidad kita di ba la? So we adjust also to given circumstance para hindi man kita mismo mahalitan, kaya maginapos man ang tanan, even though nga budlay man siya. Second attitude is, ipakita natin kung nagkakadagdag na iba, nagkaka-tear apart na, nagka-falling apart na. So, pakita natin that we have discipline in our bodies. Ano discipline? Well, we can quote first letter of St. Paul to the Corinthians, chapter 13, verse 11. Now, I am a man, I have no use for a childish ways. So, dapat ga-mature man natin mga responses in the midst of pain and suffering, in the midst of persecution, in the midst of trials. Dapat ga-adjust man, we become a disciplined person. That is our second point. Third point is, let's always obey God. Kaya man kabalo kita, the mere fact that we obey God, the laws of God, the commandments of God, may aragi sa mismo yung bala nato, no? Automatic benefit coming from that obedience, from that submission of one's life or oneself to the plan of God. So Matthew chapter 28 verse 20, ginambalagani, He never abandons them. Kaya man, nag-obey man kita. So, gaya na balik man na sa Diyos sa aton. The fourth point that I want to stress is that every time we respond, every time we react,
nga response to the given circumstance. Dapat ato mismo nga ginapaabot mo ato attitude always for life, pro-life permino, nga hindi makaguba sa imong kaugalingon, hindi makaguba sa imong katao, kundi ma-preserve naton the dignity of life, kang iyang kabiling kan o nang bili mismo sang kabuhi. So anticipate a future life, a better life. So muna pro-life permi nga nga response. And last one is, dapat nga kita, before we act, we should think. Kaya man, ara na sa ito ng alam, rationality, inferential capacity. Subong man, pagsalig sa Diyos, trust in God. So, kay man ang Diyos nato niya, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Hebrews chapter 13, verse 8, amo manggihasag hapon, klaro man nga, is still a loving God, a merciful God, a God who is our friend, a God nga Diyos nga nagpakatao, a God nga naghambal paubos sa ako galingon. So, matandaan na naton, He can resonate with us. Thus, kinala naton nga burahon ang aton mismo nga part bilang iya mga anak. So again, if things are falling apart, adapt. ADOPT. First one is adjust. Show that you are a disciplined person. Obey. You should be pro-life. And lastly, think and trust God. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Father Jerevel, sa imong mga pamalandong. Subong man sa mga implikasyon sa aton mga balasahon. Mga utod, kabay pa nga ang pulong sang Dios maghatag sa aton sang kusog nga ipangabuhi naton ang aton pagtuo. Subong nga ang kahoy nga higera nagapanalingsing kag nagapamulak pagkatapos sang tigtulugnaw. Sa amuman nga bagay may bag-o nga kabuhi pagkatapos sang panghingabot kag kamatayon. Madamo gid nga salamat, Father Jerevel, sa imong sharing. Tubtob sa madason nga Domingo, and God bless. Mga utod, magpangamuyo kag magsalig kita sa Dios. Kabay pang ang aton pagsaulog sang 5 kagatos katuig sang Kristyanismo, maghanda sang aton tagipusoon sa pagpili kung ano ang husto, maayo kag makapahamuot sa aton Ginoo. Subong man ang Year of Saint Joseph, magpadalom sa aton pagkomiter sa aton Ginoo kag relasyon sa iya. We are blessed, blessed 100-fold, the cross of Jesus Christ in our ancient shores. Is now 500 years cherished here to hold. He has given us faith, a gift to love and to share. Esta fe es bendición también nuestra misión. A todos los que sufren traemos salvación. A todo el mundo compartir su compasión. A toda la humanidad llamamos a la conversión. Santos ugulahan dadangato sa Dios ang among pasalamat lakip among panaan nga magmatinud-anon tayo-ay kakumpulan at pananagutan na ang kapwa
pagpangamuyo sang Sinodo. Nagadangup kami sa imo, o Espiritu Santo, samtang kami ululupod nga nagatipon. Upod sa imo nga amo lamang ang nagagiha sa amon, magpuyo ka sa amon mga tagipusoon. Tudloi kami sa dalan nga amon dapat agihan, kag kung paano namon padayonon. Kami mahuyang ka makasasala, hindi pag-itugot nga amon ipaluntad ang kagamo, hindi pag-itugot nga ang amon kakulang sa paghangop, magdala sa amon sa sayop nga paagi, o kon magdikta sang amon pangginawi. Itugot nga sa imo, amon makita ang amon paghiusa, agod ululupod kami sa pagpanglakaton, padulong sa kabuhi nga walay katapusan, kag indi maglisa sa dalan sang kamatuoran kag katarungan. Tanan iniamon ginapangayo sa imo, nga padayon nga nagapanghikot sa tanan nga lugar kag tion, sa kaisahan sa Amay kag sa Anak, sa mga tuig sang mga katuigan. Amen. Tay, Nay, sinong butuhon nyo? Bisang sino lang da. Oo man. Total, pulo pareho man lang ang mga politiko. Gani bisan sino, pwede na. Ha? Sino gid bala ang nagakaangay nga kandidato? Ang kumpari ko? Ang paryente ko? Matuod, makalilibog sa ulo. Pero pamangkuta ang imo kaugalingon. Ang imo pilion, siya bala makahatag sang maayo nga buwas damlag para sa mga kabataan mo? Ang kayuhan sang banwa, hindi pag-alang-alanga. Kandidato nga masaligan, pilion naton tanan. Isa ka pahanumdum halin sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang sini nga istasyon. Madamo gid nga salamat mga kauturan sa inyo pagpakig-upod sa aton programa karon. Balunon man naton ang pahanumdum sa aton pulong kag mga balasahon. Pamalandungan kag puy-an ang labing importante nga ginatudlo sang aton pagtuo. Puy-an naton ang aton pagtuo hasta sa madason nga Domingo sa aton pagsaulog sang Christ the King. Kabay nga ang bendisyon sa aton mahal nga Dios magpabilin sa aton karon kag sa gihapon. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga abyan, tubtub na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Bombo Radio Philippines. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner Hernaez, Hinare Streets, 6100, Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000, Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sang mga madre sang Daughters of St. Paul, ini si Sister Ameline B. Paglinawan. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, ang kamatuuran, kag ang kabuhi, magpabilin sa aton tanan. Ini nga programa, hinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul, kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Oras sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligat sa taklang alas 4 sang aga. Aga Pilipinas, syudad sang Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, reyon sang Western Visayas, kung sa dinman nga bahin sang kalibutan. Welcome sa itong palatuntunan ng Bombo Reports sa first edition. Subong aga sang Domingo inyong makopod si Bombo Franz, Andrew Burgos. Mag-op na kita tub-tub taknala sa isang sining aga. Kag kita man ang pag-opdan sa aton mga Bombo correspondents kag Bombo Patrol reporters. Mabatian kita sa 6:30 sa lilisuan sa inyong mga transistor radios kag sa live audio streaming sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Hindi lang mabatian, matanaw pagid kita sa Facebook fanpage sa Bombo Radio Bacolod kag sa YouTube channel. Makita ninyo darang live feed ng ginadulong namon sa inyo kag para mapalapnag ang mga mainit nga balita. Just click like and share para malabot ang atong makuturan sa dinman nga bahin sang kalibutan. Adlaw subong sang Domingo, Nobyembre 14, tuig 2021. Kag para sa aton nga Christmas countdown, 41 days to go before Christmas. Kagliton kita sa itong mga pangulong dinalan sa mga balita lokal. Syudad sa Bacolod, ipaidalom na sa Alert Level 2 sumugod Nobyembre 15 tubtob 30. Nadumduman nyo itong nangin Alert Level 4 pakita gihapon sang nagligad nga sinimana, no? Because ang pila ka mga cases nga padayon gihapon sa pagduging, no? Especially ang transmission sa nga nasiling ni nga virus nga mo ang COVID-19. So subong no ang paghingyo mismo sa Bacolod City sa Department of Health Western Visayas. No, subong kaya nga paghingyo to sa nagligad wala pa naaktuhan. But this time piho na, no. Ara na kita sa Alert Level 2. Ano inibala magsiling kita sa Alert Level 2? Ang Alert Level 2 amo ni siya ang isa sa mga amat-amat na kita halog, no, o kon nubo nga alert level, especially sa pag-tubang man naton o kung pag-depensa man naton, no, kung paghalong naton sa nasiling nga COVID-19. So, base may mga pagbago sa restrictions, no, basta magsiling kita alert level 2, medyo, na kita, no, ara na kita sa mahalog nga sitwasyon. Kaysa nga sabay ito ganis ang NCR o kung sa Luzon, no, basta ang mga areas nga sa alert level 2, sa bahin sang edukasyon, posibleng makabalik ang face-to-face class. Pero ano pa na, no, pag-asapulon pa ina sa lokal nga panguluhan sa Bacolod para matumod ang lokal ang dugang nga mga guidelines. Kag sa dugaping na mga balita sa lokal, probinsya may panugyan sa mga gusto magsulod kag sa posibleng nga nagapamiki sang dokumento. Ang pila ni ka mga kauturan naton mismo ang sabahin sang PIMT, no, sa pagpamuno ni Dr. Zephyr Gerard Kailian nga may mga aragyapon ng mga persona nga nagapamiki sa nasaling ng mga travel documents. Kag gusto din nila magpadulog sa probinsyano nga magapauli blahaling kamo sa iban nga mga probinsya o kung sa iban kamo nga bahin sang pungsod o kon na iban nga lugar, o pagsulod ka mo total you are fully vaccinated naman kalabanan sa aton pila na ka porsyento ang fully vaccinated na, so no need na kamo mamiki pasang mga travel documents. Ang importante ipakita mo na lang gid ang imo nga vaccination card nga ikaw ang fully vaccinated na. Magsiling ka sang fully vaccinated mga kabombo kung vaccine nga may second dose ka, fully vaccinated ka. Makabatong ko sa 2 ka dose. May araman vaccine nga single dose ka, no, kangay sang Johnson & Johnson, no. Ang single dose pa lang diri daan sa aton sa Pilipinas, Johnson & Johnson pa lang ang mga bakuna nga maka second dose ka Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Sinovac kag no, kag pagid ng iban pagid nga mga brand sang bakuna, no. Ang na-mention to ang Pfizer, Moderna, AstraZeneca kag Sinovac
amo ni sila ang may second dose. Di ang Janssen ya kung iya ka Johnson & Johnson, amo lang niya ang single dose. No, clarification lang na basi magtalang atong mga kuturan kung single dose ka you are fully vaccinated na, no? Unless kung may mga pagbag-o naman nga may mga booster shots bala, no, kaya nga bati ko ang Sinovac tido kinanglan ina sa nga booster shot. Pag sila nga booster shot amon siyang ikatatlo naman nga tuslok. Pero mga kultura nato no sa mga nagapamiki dira ti maguluhalong kamo, no? Kasi mga kultura nato nga wala pagid sang idea, no, kung magpapauli diri sa probinsya basta you are fully vaccinated lang, pakita mo ang imo vaccination card nga ikaw kumpleto sa bakuna. Kasi tugapin na itong mga balita sa lokal nga gobyerno sa Bacolod. Ginalawman nga malabot ang target 100% sa population ang nga mabakunahan sa bulan sang Disyembre. No, kay subong nga because of this, no, nga nangin alert level 2 kita, kay because man sa madasig ning vaccination program sa aton diri nga local government unit, especially diri sa Bacolod. No, atong nga local chief executive nga si Mayor Rebelio Bing Leonardia, kagang nga sabayan man sa nga EOC, no, sa pagpamuno man ni EOC Director Councilor Emily Gaspiang, no, nga nagaginabdali na, no, kung ginahingagaw na mismo lagas, no, ang pila ka porsyento sa populasyon sa nga Bacolod kagabasi palang malabot na nato ng herd immunity sa madali nga panahon. Sa bulan sang Disyembre ginalauman nga malabot ang malagas nato, no, ang 100%, no, kay subong sa aton do na administer na pila na ka mga vaccines, hundreds of thousands sang mga COVID vaccine doses ang napanghatag na, no, na administer ni sa nga Bacolod. Well, at least, no, kita diri nga nagalagas na kita sang nasiling ni nga number sa mga fully vaccinated na. So diri nagapakita nga ang pagbaton sa bakuna sa nga publiko amat-amat na nila, no, amat-amat na tanan sa aton diri na-educate bala, no? Kag natagaan sang nagakaigo impormasyon kung ano gid man ang resulta, kag ang benepisyo kung ikaw ang fully vaccinated na. Not only sa imo, no, mo na gani balabis ka na simple nang gid nga butang, buligan mo ang not only for yourself but also sa palibot naton ang kadaman sa aton. Ang aton lang gid mabulig is mag-participate sa vaccination, mga kabombo. Kag sa dugapin na mga balita sa Balita Nasyonal, Presidente Rodrigo Duterte magapadalagan bilang Vice Presidente kag maga-file na sa Lunes sa adlaw sang Lunes sa November 15. Grabe man subong ang issue, no, ang ining istorya between sang ilan nga mga mga partido, no, nagapangibot sila since kahapon, no, especially si Davao City Mayor Sara Duterte, no, nag-file bilang Vice Presidente sa idalom ni Senador Bongbong Marcos. Subong ang amay nga Duterte mag-file man kuno Vice Presidente. Hindi naman taniya makibot kay San Oya pa niya ginahambal nga siya mismo ang magapadalagan sa ikaduwa nga pinakamataas nga posisyon sang pungsod. Walaan ta lang na sa Lunes naman na. Kag sa lugar na itong mga balita sa nasyonal, sugpon na Davao City Mayor Sara Duterte Carpio magapadalagan Vice Presidente sa idalom sang lakas CMD. Grabe, no? So amo ni subong ang ang ilan nga ginatanaw, no, nga si Mayor Sara Duterte gikibot ang kadamaan sa aton, no, nga mag-file siya sang iyang pagka Vice Presidente sa idalom sang lakas sa Christian Muslim Development, no, muning ilay ang partido. So base in the end kuno may posibilidad kuno nga mag-amay ang magkontrahanay. Hindi may mga spekulasyon, no, hindi man ni naton mapaktan pagid kay kung sano pa bala do kadamo sang ilang pasikot-sikot, no. Kita nga mga nagapamati lang, no, kag nagabantay man sa mga updates regarding sa ilan nga gusto padalaganan, no. Do
do nagalibog man ang ulo naton o sinugid man ni bala ang sigurado nga magpadalagan sa amo ni nga posisyon sa ila. Kay tungod nga kuno abi to sa nagligat to ti si Presidente Rodrigo Duterte, hindi na naton man malipod kay sa una pa lang idaan ti nagapabati-bati na siyang magapadalagan Vice Presidente. Si Davao City Mayor Sara Inday Duterte, tinagpadlagan siya mayor sidto sa ilang syudad, no? Silang local government unit. Ginkibot kita kahapon, no? Golpeada na lang gidyang nadumduman nyo to kahapon nga do maulano ng panahon. Because ang inubra nila, nag-init ang temperatura. Ay tungod sa ilang ginakadramahan kaging ilan nga mga ginpang-ubra. Grabidad, no? Gabi man nga estilo ng ilan, no? Tiyang mga Pilipino, gahulat man. Kag no? Kung saan pa pala, ginalita-lita ta nila. Diba tayo na ni sa Lunes, no? Basi bala may ang pagka-Vice Presidente nga ginapadalaganan, basi mag-presidente. Sige, no? So, duga pa na itong mga balita sa Balita International, Glasgow Climate Pact. Nangin pinakaunang nga pagsinapol nga ginhisutan nga tapnaon ang paggamit sang coal. May balawan nato ng coal, isa ini sa pinakamahigko nga sahi sang fossil fuel. Pila ka mga kapungsuran ini ang ginbawalan, no? O kung nagbawal sa paggamit sang nasiling nga fossil fuel. No, magsiling kita fossil fuel, hindi ni sila renewable, no? Non-renewable type of energy na. O kung mga source ang gatong, ang sabahin ni sang COP26, o Conference of the Parties 26 sa Glasgow, Scotland. Amo ni siya kuno, no? Do kung saan pa bala do may amo ni ang ilang na padulungan matapos nga pila ni kapag debate kag pagdiskusyon sa tunga sa bahin sa climate change. Sa tunga sa pila ni ka mga kapungsuran. No, kay tungod nga may pila ka mga kapungsuran nga especially mga sa bahin sang third world, no, ang nagasuprer sang climate change. Kaya ang sa bahin sang Glasgow o kung COP26 may pagsinapol ni sila nga ginhisugta na ang pagbawal, no, kung o kung pag-reduce na sa paggamit sa nasiling ning coal. Tani bawalan na ni ang mga coal mining plant. Especially diri sa aton sa Negros, do tinutuyo pa ni nga patukuran diri sang coal mining plant. Di wala at least lang main man sa kaya sang nagligad to, no, sa kay late Governor Marañon, no. Ang ginpermahan man, no, nga nagbawal kita diri nga paggamiton o kung magagamit kita sang coal magapatuko diri sang coal mining plant. Kabalo kita grabing epekto sina sa palibot basta coal lang gamito naton. Grabe na makapulyot sang hangin. Amoy na mga mainit ka mga nagapaunang mga balita kag posible nga magaluntad samtang nagapangalaga ng Bombo Report sa first edition. Time check, 10 minutos na nakaligad sa taknang alas 5 sang aga. This time, bisitahan nato ng patrol kagang palibot sa syudad sang Bacolod. Matapos nga kita ara na sa matamat na kita, no? Nga nga makasulod na kita, no, sa mapaidalom na kita sa alert level 2. No, kamusta ihan ang mga reaction sa atong mga kauturan kung ara na kita sa nasiling ni nga alert level. Isang naglikad nga mga binulan kag tinuig ti ari kita sa alert level 4, no? Hasta nga ka-experience kata sa from ECQ. Ang magsiling kita sa ECQ, amo na siya nga community quarantine status, no? Ang alert level amo na siya ang dira ginabasihan kung kamusta ang number sa mga active cases every day. No, sa sulod sa isa ka semana ginobserbahan kita sa Department of Health, no, kung kamusta ang pagdugang kag pagsaka o kung pagbuhin sang kaso adlaw-adlaw sang COVID-19. In short, mga active cases bala. Subong do nakabatong kita sa nga tagpila na lang ka digits, no, not less than na tag 50 cases, 30 cases. Less than 20 cases na lang kita everyday. So nagapakita ina nga maayo ang lakat sang palibot naton, especially kay tungod nga nagasigi-sige ang programa sang gobyerno nga muni ang libre bakuna sa tanan. No, muni ang vaccination program o kunang vaccine inoculation sang aton diri nga
syudad, no? Kay kung wala niya nagsigi-sige ang atong nga vaccination rollout, kulilat man kita, no? Ulihi man kita, no? Sa tabtaban, kagbabase, hindi kita maka-experience sa mas mahalog pagig nga mga restrictions. Well, at least, no, ang syudad sa Bacolod, nagatingwa nga malagas naton ang herd immunity. Sige, checkeran na to ng patrol ko po si kay Bombo Carla May Defensor kag ang syudad sa Bacolod subong aga sang Domingo, Nobyembre 14. Kag sige, rin sa piyakalinyan si Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Please come in! Yes, Bombo Andrew, live kita diri sa Bonglo sa tubang sa San Sebastian Cathedral. Bombo Andrew, sumakita na diri nato no ang ato sini nga mga kauturan nga busy na diri Bombo Andrew, pati ang ato sini nga dalanon busy naman no kay madamo naman sa mga naga pulo pa kadto pa kare nga mga PUJ kag mga naga ako nagabiyahe diri Bombo Andrew no iban diri nagaplastar na sa ila sini nga mga lulutuon ang iban diri nagaplastar na sa ila sini nga mga ginabaligya nga mga bulak Bombo Andrew, so makita diri nato no nga busy na ato sini nga mga kauturan diri sa atubang sa San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. Okay, so teka musta darang lakat sang palibot ang mustang panahon Bobo Carla ti kay kapon do naka-experience kita sang mulanon nga panahon. Dugol piada lang nagdiwat ang klima naton. Ang magigani Bombo Andrew no ti subong nga wala kita may mabatsyagan nga pagpanalithi subong nga kaagahon Bombo Andrew, pero makita naton ang kalangitan medyo dodamol ang ang clouds mga Bombo Andrew no, pero kami pa nga hindi mag-ulan no kay ti family day daan subong Bombo Andrew, madamo sa nga kaladtuan, madamo sa mga activity ang aton sini nga mga kauturan Bombo Andrew kay kalalbanan diri rest day Bombo Andrew. Okay. So, ate Bombo Carla, kabalo naman kita kung ano ni subong nung tinagamat-amat naman kita sang paghalog sa atong restriction. So, kamusta dira ang biyahe subong Bombo Carla sa muning oras? So far, Bombo Andrew, madamo naman kita sa mga PUJ nga makitaan nga nagabiyahe diri. So kalabanan diri Bombo Andrew nagkakakas na sang ila sini nga mga barrier ari subong sa likod ko no. Wala na sang barrier ang salakyan kag makita man naton nga kidwa man lang kabigo ang iya sini nga sakay Bombo Andrew. Kalabanan diri 2-5 ang sakay sang salakyan. Ti subong Bombo Andrew, alert level 2 na ang syudad sa ano pa ta no sa balik sa bantayan ta pa ni sa Lunes nga adlaw Bombo Carla no kay declaration naton so naman mismo sa EOC sa syudad dere no ano pa kita November 15 no to November 30 matapos ang bulan sang Nobyembre maging alert level 2 na kita no. Well maayo na nga mga patimaan nga ara na kita nagnubo na kita sa amuning nga sahi sang alert level bala no sa pagbantay sang mga cases ng COVID-19. Well, at least Bombo Carla, isa ini sa mga positibong outcome no sa vaccination. Kay kadaman sa aton diri nagabato na sang bakuna. No, may ilisipon pa nga do alang-alang o kung hesitant pa bala sa pagbaton sa nga nasiling ni nga COVID-19 vaccine. No? Kung maedukar sila sang maayo, suplayan sila sa nga nagakaigo nga mga impormasyon para mangin aware sila Bombo Carla kung anong resulta sa nga ikaw bakunado kag sa hindi bakunado makumparar mo bala no kung ano ang madangtan sang vaccinated sang unvaccinated kag fully vaccinated no base pa lang may maganyat sila bala nga magpabakuna kag sa ibang gani nga mga local governments unit Bombo Carla gani nang nagaparaffle sila sang mga motor laptops kang iban pa no so tiabo na do kadamo gito yang naganyat nga magpabakuna kay may rapol yan no so muna mga simple nga mga inisyatibo bala para mapatigayon ning malabot nato ng herd immunity Bombo Carla. Sakto geda Bombo Andrew no so amo manino ang raso ang epekto man no sa nga iba naton nga mahauturan nga nagapabakuna madamo naman sa nagapabakuna amo ni ang epekto no naganubo ang aton sini nga alert level naman Bombo Andrew no natapos na ya ang quarantine status subong alert level naman Bombo Andrew ang butang no o kung butang nga status sa kada LGU diri sa Negros Occidental ako na lugar no sa Pilipinas Bombo Andrew. Sakto gina no sakto gina Bombo Carla kay subong
nga lakat sa nga panahon naton, well at least maayo gid ang aton nga syudad. Kay pasalamat kita nga biskan papaano balag kapangitas sila sang paagi para makahatag sila sa ano ni isang ano ni bulig gid bala no sa aton diri sa lokal nga sa mga publiko diri sa syudad sa Bacolod para mabiskan papaano mahaganagan na naton nga kaso diri sa COVID kay tungod nga subong nga panahon November na kita no before magbulag ang tuig 2021 base pa lang Bobo Carla makataas na kita sa percent no sang fully vaccinated na kag makatigayo na kita sang herd immunity o kung makabalik na kita bala sa nasiling ni nga normal nga pagpangabuhi naton Bobo Carla sa likod mo da balata na wow laing gid subong no laing gid subong kung ikumparar mo sa pre-pandemic times kay subong niya do medyo ang tawo nangin mahinalungon man sila bala kag nagasunod man mismo sa mga simpleng reminders sang lokal nga panguluan sa Bacolod hagan-hagan sila na sa negosyo te apektado sila. Kung magbalik na kita Bobo Carla kag ma-reach nato ng herd immunity ang sa likod mo dao mabalik na ang kasadya sa tubang sa simbahan dira sa San Sebastian Cathedral. Especially nga malapit na ang Christmas Bombo Andro no. So amo ginadiri ang pinaka-busy nga lugar diri sa syudad sa Bacolod kung nagalapit na ang Christmas season o kung holiday season na Bombo Andro. So adiri gani sa tubang ko no. May-ari na nadiri ang mga tulda nga mga nagabaligya sa mga bayo, mga sapatos, so pangregalo Bombo Andro no. So amo na diri ari di sa atubang sang o kung sa kilid mismo sa nga public plaza diri na naplastar ang mga tulda Bombo Andro no. Kag manabo ginadiri kung adlaw na o kung butang naton na adlaw na Bombo Andro ini sila nagabukas na dito madamo na gid ang palapit na rin Bombo Andro. So nagabalik na kita no amo lang nagaling observe nang kita sa minimum health protocol para hindi naman kita matamaan sa liwat Bombo Andro. Sunod na lang kita kung ano subong ang ginapantuman sa kada LGU sa syudad sa LGU sa syudad sa Bacolod sa kada LGU sa Negros Occidental Bombo Andro. Okay, sige. Yes, Bombo Andro, speaking of holiday season, no, bangon naging pahanugutan sa DILG, ang pagpangaroling Bombo Andro, kinahanglan gid sa gihapon, no, nga matagaan sa nga safe ang aton, o kung mangin safe ang aton sini nga mga kabataan nga nagapangaroling, o kung ang mga tigulang nga nagapangaroling, no, so magadepende iniya sa mga LGU kung pahanugutan ini nila ang mga kabataan nga mga rolling Bombo Andro mayara man yan sa mga tigulang na no kung mga ara nagibda sa insakto nga age nga naga pangaroling Bombo Andro ang pangaroling nga daan niya amo na gini Pilipinas ya amo gini ang ila siniya nga gakasanayan na Bombo Andro no nga every Christmas mayara gid sa mga karoling nga nagakatabo so last year the virtual lang to kalabanan nagatabo Bombo Andro nga pagpangaroling kisubong pwede makapangaroling kaga ginasigurado man no sa nga kapulisan sang Nokpo Bombo Andro nga mabantayan man ang mga nagapangaroling sa kada LGU Bombo Andro. Okay, so posibilidad Bombo Carla nga ibalik na ang pagpangaroling. Yes, sa Bombo Andro kay syempre no ang aton sini nga alert level naganubo na nagabalik na kita sa ni Bombo Andro nagabalik na kita sa naton sang una so subong Bombo Andro amo ni no magabantay ang aton sini nga mga kapulisan kung mayara magid sa mga kabataan o kung mga ara na sa right age nga mga rolling Bombo Andro. Okay, sige no may payag di si ang spokesperson sa NOC-PPO Bombo Carla. Yes, Bombo Andro sa pamatian nato napahayag kay Police Lieutenant Abigail Donasco. So regarding that, ma'am, of course, the first thing that we do is observance, ma'am, of the minimum public health safety protocol. And after a few hours, yun naman po pinag-arte, ma'am. So, depending on the city ordinance or municipal ordinance, yun lang naman ang ipapa-implement ng every city and municipal police stations dito sa Negros. And next, ma'am, is although we have this na pinapayagan ng caroling, no, still,
everyone is required, even, most especially yung lalabas, to wear the face mask and face shield. As long as they observe these protocols, kasi siyempre ang mga caroling, ma'am, hindi yan nakatira sa isang bahay eh. Yes, Most of them are from different places or different na mga bahay. So, there will be possible contact and possible na magkakawaan if ever may mag-positive. So, we always and observe those things. Yes, ma'am. And thirdly, with all the coupling, baka may mag-amok or may cause ng commotion, still, they will be penalized, huliin sila. So, that doesn't mean that we are giving leeway when it comes to these carolings is lubos-lubos na po. Still, andito pa rin tayo para bantayan ang mga ganitong bagay. And regarding the no, yes, ma'am. I'm not pretty sure when it comes to the city and municipal ordinances kasi some of them might have age limit. So, ang edad po na yun lang po ang allowed and any minor na or not allowed when it comes to age range is yun, ma'am. They will be invited, no? Imbitahan pa rin sila sa police station. And of course, kasi minor yan, mas kasama na ang kanilang magulang. So, yun, ingat-ingat pa rin tayo. Hindi porke bibigyan ng caroling is ibig sabihin lahat na po yun. That still depends on the city and municipalities here in Negros Occidental. And isa sa mga bangga, Ma'am Carla, no? Yes, they will be expecting our policemen to patrolya, ikot pa din. And hindi porket nasa libid na lugar na yan is hindi na sila aabutin. Maabot at maabot din sila. Okay. That's brand news. Most of the carolers, no, are allowed to have caroling na this Christmas season, but that does not mean that we will give leeway when it comes to municipal and our ordinance or municipal ordinance when it comes to the curfew hours and the age to have caroling. So still, we have to abide and follow kasi if hindi tayo susunod is mapipilitan ng ating kapulisan maimbitahan sa police station for some questioning. Bombo Carla. Bombo Andrew. Lain man tuod bing ang espiritu balas ng Pasko, no? Yes. Pagbalik bala kay isang nagligan nga to iti laing gidyang pag-celebrar naton kapag sa ulog naton sang Pasko kag pagbulag sang tuig o kung mag-celebrate kita sang New Year. Laing gidya tuod kung ara ang caroling, no? Yes. Mas ma-feel mo gidya bala ang presence sang Christmas. Kag mismo do ka ano gidya bala Bombo Carla kanami sang feeling kung may mabatian kabla nga mga nagapangaroling biskan tuod no mga kabataan bala. Di sila gid man ni Bombo Carla ang do nagabuhi kid bala sa tradisyon naton basta mag-abot ang adlaw sang ako na bulan sang Disyembre, Bombo Carla. Sakto gina Bombo Andro, no? Ti tradisyon na iya sang tanan na naanda na sang tanan kay pipila naman ka tuig na naton nga ginahimo Bombo Andro ti do nagligad tuig lang do ambog ito ang wala nakagwa kag nakapangaruling pero sa gihapon nag-virtual Bombo Andro, no? Mayara sang nagpatigayon nga virtual caroling Bombo Andro ti subong, no? Kabay pa na nga ini nga naton nga mga tradisyon nga ni Bombo Andro every Christmas mahimo sa gihapon naton Bombo Andro. Okay, sige. Bombo Carla. Yes, Bombo Andro, so isa ka bypass operation naging patigayon sa Talisay City sa Barangay Kaboga, Talisay City, Bombo Andro kag ang suspetsado dere among gikilala kay Kenneth Montalvo kag residente ini siya sa nga nasabit nga lugar Bombo Andro tinakuhaan ini siya isa ka grabo nga suspected shabu kag nagabugat isa ka gramo kag nagabalor 6,800 pesos Bombo Andro kag nakuhaan ako na mera sang 500 peso bill amo ini ang by bus money isa ka coin purse mera pagid nga kwarta Bombo Andro nga nakuha kag bag nga gamay, no? Shoulder bag ini nga gamay Bombo Andro ti suno kat pulisutan ng Peter John Ramos wala man ini sang
wala pa sang record no ini nga suspetsado kag ini siya isa ka newly identified Bombo Andrew. So Bombo Andrew pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Lieutenant Peter John Ramos. Ang recoveries naton may ara tang bypass item sa nakuha sa iya. May one piece heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance of suspected shabu. Amo ni siya ang aton nga bypass item. Tapos one piece heat sealed transparent plastic sachet containing white crystalline substance of suspected shabu. Amo ni siya ang iya nga possession na sa iya. One piece coin purse, one piece sling bag, 620 pesos. Proceeds money siya. One piece 500 piso paper bill bearing serial number. Then ini siya ang ini nga may ebidensya nakuha na siya ang possession kag sa resulta sa pagbaybas naton sa iya kag pasakaan naton sa isang kaso nga section 5 and 11 sang Republic Act 9165. Previous case, sir? Wala pa man siya newly identified naton eh. Bombo Carla. Bombo Andrew, tiyan mo na no, newly identified ining suspetsado ang nadakpan sa barangay Bubog, Talisay City, Bombo Andrew. Okay, mayo gini na kay hindi ginigyapon niya Bombo Carla pis ka na mat-amat lang bala no, hindi ni siya madala sa isahay balang ang mga operations kay for how many years naman kita nga nagapakigbato kontra sa nasiling nga illegal nga droga. So, bis ka paano nga itong mga kapulisan nag-amat-amat, nagapatikayon sila sa mga operations. Kung matsambahan, dabi, dako nga dakop, no? Kung dako, dabi nga mga balor sa illegal nga droga makuha. But at least pala dako na ina nga achievement sa mga kapulisan. Kag isa pati dako na nga impact sa bahin sang mga drogista man no? Kay tungod nga, ang ina nga mga balor sang droga nga supposedly dapat i-release na ina o kung ipanagtag na Bombo Carla o kung ipang-distribute na ina, na-hamper ang ilang operation kay because ang mga kapulisan no nagapamalabag para mauntat no o kung matapna ang ilang nga pang-distribute sang nasiling nga pila ka kinilo nga mga illegal nga droga Bombo Carla. Amo gid sakto gid Bombo Andrew no so kabay pang payuyon ang operasyon na Bombo Andrew kag ini kabay pa nga magkaladakpan ini ang mga nagaduso sang illegal nga droga sa Bacolod City kag Negros Occidental, Bombo Andrew. Insakto gininado pares sa kilala nato no nga do nakatira ni Guro de no. So grabe man ang pag man diri sa aton nga mga kauturan no. Well at least bala nga mga kapulisan naton tay nagasaludar gid kita sa ila Bombo Carla nga nagapadayon gid no sa paggatapna bisan Bombo Carla tanan na lang ginahatag gid nila no para maamat-amat na gini aresto kag matapna ang nasiling nga mga drogista Bombo Carla. Gani Bombo Andrew no sa mo man na ang goal sang kalabanan no nga kung mayara gid sang nalulong na gid sa mga illegal nga droga Bombo Andrew nagapangabay nga kabay pa nga maglain na o kung balik na bala no sa maayo Bombo Andrew. Correct. Okay, sige. Pero Bombo Carla kamusta ta subong imong sitwasyon dira? So far Bombo Andrew okay gid no ato sini nga sitwasyon diri sa palibot sa San Sebastian Cathedral at ang aton sini nga makauturan gaamat-amat na sulod sa simbahan iti may first mass diri sa San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. So okay naman diri na matawhay man diri ang diri sa area sa San Sebastian Cathedral Bombo Andrew. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Bombo Andrew, gikan diri ini si Bombo Carla may defense para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Matapos nga salamat kay Bombo Carla May Defensor live sa Patrol. Tapos kinulong na sa aton sa mga latest update no kag mga balita nga nabalhagman sa pila ka mga police stations diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Time check, 31 minutos na nakaligad sa atak na nga alas 5 sang aga this time no. Ato na ni padulungan ng aton man nga bisita subong nga aga. Ato ni talakayon subong no ano ang mga speculations kung nga aamuni ang mga nagakalatabo. Especially sa bahin sang mag-amay nga Duterte. Gabi man no may isa kita dribla ka kilala diri no dako giniguro ang iya ning
Grabe, loyal gini siguro nga DDS niyo. No, Choy, may nga agad si imo, no, kung ano man ang imo nga mga, ano da, no, kung do bawa, kung do hindi, kaya gusto makabati isang makomentaryuhan, nabing imo nga ginasuportahan, di, why niya problema sa amon? Di kung gusto mo din magkomentar, dati, why problema, palpagan ta kagyapon. Di, manayata niya. Sige. So, check na natin karon, no? Grabe man ang mga paglaom sa kaiba nato nga mga kulturan. Kag mismo mga Pilipino man no? Kay tungod nga way gid expected na kuno mo, no? Very ano na no nga ang expectations sang tanan nga amuna ang padulungan mag-abot, at least mag-abot ang adlaw sang Nobyembre 15. No? Amuna da. Kung sang kahapon, sa Sabado nga adlaw, makod mo na gabi ang shifting nga natabo kahapon, no? Si Christopher Bongo, no? Nagpadulong sa Comelec office with our President, Mr. Rodrigo Duterte. Ginunahan anay ni Davao City Mayor Sara Duterte. Sang big nga balita, big news sa bilog nga pungsod. Isang una to na dumduman to naton nga from Davao City Mayor siya, nag-file siya, no? And then for how many weeks masobra isa man kabulan nga pag panilag o kun ba siguro may mga strategiya na lang ngin pangtun-an kun nga amuning natabo, no? Suddenly, no, kahapon dako ini nga balita, no, nga si Mayor Sara Duterte nagpadlagan Vice Presidente. Sa inalom sang lakas CMD. Upod sa kay anay Senadora Bongbong Marcos. And then after that, for how many minutes o kung isa ka oras ang naglipas, ang presidente kagang iya ni nga personal aid nagpadulog sa Comelec office kay maga-file si Christopher Bongo sang presidential candidacy. Grabe. So, grabe nga mga taktikang ila, no? So, ato ni kasistoryan subong aga, kaupod sa Ana Alcalde man, kaga political analyst, no? Subong aga, sa kaupod sa kaya Attorney Joe Max Ortiz. Ato ni padiscuss sa iya kung ano, ginmanibla nga mga speculations, pananawan sa mga political analyst rin sa aton sa Negros. No, kung nga amo ning ginhimo, no? So, subong tiyo na rin sa kalinya, ang political analyst nga kaupod na to kaya si Attorney Joe Max Ortiz. Sige, ibalon ni naton. Attorney, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Andrew. Good morning, Bombo Andrew. Sa atong drama ko, pagpalamat So, isang aga pa ang politika sa Pilipinas, pero tigid kainit, no? Because nga sa kahapon, masadya ginadlaw. Pero ining kasadya sang kahapon, mas masobra pa ni ang tanaw naton sa Lunes. Deadline sang sang substitution Monday, November 15, alas 5 sang hapon sa Lunes. Bumbandro. Okay, attorney, no, thank you gid once again sa imo nga tiyempo, no, biska na mo ning oras gusto mo gid magkiga share sang nasiling nibi nga mga informations regarding to this. No, so attorney Joe Max, base sa imo ning mga pagtan-aw do ka masiling naton do grabe man ang mga pasikot-sikot nga ginubra nila. Ano ni ang rason, attorney, nga amo ning ginubra nila? Gabi nang mga pumuluyot do na do na shock gid balaw. Sa history sa aton nga politika, ang ini nga eleksyon sa subong is the most complicated, most confusing na eleksyon tungod sang ining pag-o nga resolusyon sang COMELEC na nag-allow sang withdrawal by a candidate na nag-file sang iyang certificate of candidacy. Kaya ang sadya sina, kay tungod nga ang COMELEC nag-allow sina, kay balo mata Bombandro, under sa aton nga konstitusyon, ang COMELEC makahimo sang rules and regulations concerning elections, sila ning hari-hari magsimpo eleksyon. That is why ang COMELEC naghimo sang calendar of activities sa ilang resolution. Kag ini nga calendar of activities nagaset sang
November 15 hasta alas 5 sa hapon Oo. na pwede pa maka-withdraw, pwede maka-substitute ang mga kandidato. That is why nga gina-avail ini subong benepisyo under the Comelec rules sa aton nga mga kandidato. Ang masagya sina kay nahimo ini daw telenovela kay Correct. amoy kagay amoy ning rason nga ang aton nga mga politiko nagahimo sang estratehiya tungod sang ginhimo nga Comelec rules. Before wala man kay sa una mag-file ka sang imo COC may deadline na ate. Halimbawa, kung ang aton Comelec nag-set abi ayon October 1 to November 15 nga last day sang filing sang COC, tani wala na sang withdrawal kag substitution. Galing kay ang aton nga Comelec amo na subong ang rules way ta mahimo kay within the bounds of the Comelec resolution man ang ginhimo sang aton nga mga partido. Kaya matabo sinada, we still do not know. It is still fluid. Hindi pa gid sigurado kung sa tinigang panagabukal-bukal pa lang ang tinigang. May baluan kami sa Lunes gid. Alas 5 sa hapon kung sino gid ang final nga magdalagan presidente. Buwan. Okay. So, attorney, i-clear ko lang gino, saan o lagi ni nagsugod ang amuni nga mga time frames ang Comelec, be? May mga possible substitutions and withdrawals kag nagtala na gislabi sang nasilinging date, attorney. Saan o gilang gini nagsugod? Ini siya promulgate ini nga Comelec rules sang February, no? Ang kung nadumduman nyo, sang naligad ng eleksyon na presidential man sa 2016, si President Tigong, ang kandidato presidente, nag-substitute man siya sa kay Martin Binyo. Pag ginalaw man sang Comelec, it's because nga araman ang rule sa substitution. That is why sa last day man, si Digong nag-substitute sa kay Martin Binyo nga si Martin Binyo presidente nga nominado sa PDP Laban. If you will recall, ano man lang gini si Martin Binyo, OFW man lang siya nga nagpuli alin sa abroad. Kag ginhimo nga kandidato sa PDP Laban. Ang masadya kay ni si Martin Binyo ang gingamit niya nga pormas pag-fill up niya file sa Comelec, pormas ang presidente. Pero ang gimbutang niya sa iya nga posisyon nga ginapadalaganan niya, mayor sa Pasay City. That is why ang may nag-file kaso against sa kay President Digong, sa kay Duterte at that time, tungod nga ang iya substitution invalid. In the sense na ginapapili yan ni Martin Binyo, Pasay mayor sa Pasay City. Ato nga kaso, kung madumduman nyo, gindismiss ang sang Comelec. Tungod nga ang rules nato na muni na dapat mag-file ka, mag-question sang COC sang isa ka kandidato, i-file mo na dapat 5 days, within 5 days after the filing. Kaya ang pag-question sang kandidatura ni Martin Binyo, after na nag-file na si Attorney Oliver Lozano. So therefore, on technicality, na-qualify si Duterte nga nangin official kandidato sang PDP Laban. So, ini siya, i-apply ta ni subong sa aton nga present rules sang Comelec. Mayasta pa sa Lunes, November 15, na pwede pa maka-substitute. Kay balo ka, Bombandro, ang isa ka kandidato has the right to withdraw. Okay. Pero, kung after na that's why, dapat maintindihan sa aton nga mga pumuluyo nga duwa ini ka periods ang substitution. Ang first period is
November 15 until November 15, Monday. Okay. Pwede maka-substitute, pwede maka-withdraw ang kandidato. Or, ikadua, kung in kaso ang kandidato ma-disqualify. Magambal ta disqualification, pero kay Bongbong Marcos, inagpa-disqualify siya. May araman isa ka disqualification na considering nga Lubintay City subong nga nagapapili bilang presidente, no? Hindi ka na pwede mabutang sa baluta siguro ang Lubintay City. Otherwise, isa pa lang kapit sa baluta, puros tanan mga presidente. So, declare na iya sang Comelec ang ibandera, ang nuisance. Hindi ka man makahimo sang national campaign. Halimbawa, kung isa ka man lang ka witi-witi da, alang-alang ka man makampanya, hindi ba ipulos ang aton nga eleksyon. That is why nga, ang Comelec, sa laon niya na, karena ni banda, i-declare na ang nuisance candidate. So, mabilin dira, mga 4, 5, 6. So, ato na ang na-disqualify, halimbawa, na-disqualify itong iban, amoy ng rason nga nagalaw ang atong Comelec. Ang ikatatlo, kung ang kandidato, before November 15, mapatay o ma-disable siya. So, amoy ng tatlo ka scenarios o conditions na pwede ang substitution sa sinabi na emphasize ko, may withdrawal da. Okay. Pero after November 15, 2021, after Monday, hindi ka na pwede maka-withdraw pag maka-substitute. The only grounds na ma-accommodate sa sinangachimpo after November 15 will be disqualification lang sa death of the candidate. So ang after November sa second period of substitution will be after November 15. However, wala na siyang withdrawal of the candidate. Bumbandro. Okay. So, Attorney Joe Max, ang sabahin ni Mayor Sara and then kay Bongbong Marcos, hindi dapat, for example, kung si Senador Bongbong Marcos na disqualify, dapat Marcos man nga pilido magabulos? Yes, amoy na matabo sinada. Subong ang Comelec mag-hearing ina sa disqualification case ni Marcos. Aral na subong sa second division, no? Karon ang matabo sinada tapos na ang November 15. So in the meantime, subong we expect nga sa Monday ma-file na si Bongbong Marcos sang iyang sa Monday mabalanta na kung ano ang sudlan ni Sara Duterte. Bala matanding sila ni Bongbong Marcos o kung hindi. So kung mag-ukihay sila kay may duwa pa kadlaw, subong ading adlaw, hasta tomorrow, na magawin mo arrangement, no? Ipatsaponin nila kung bala ano gitang dalagan ni Bongbong Marcos. Kaya nag-ayon ng grupo ni Sara, kaniya, dice ka na lang. Kasi Sara gitang madalagan. We still do not know until tomorrow. Kaya ang gusto yan ni Bongbong Marcos, na hindi, presidente gid ko yan. Matingala ka nga, ang insister gid sa presidente. Kaya ang paghamok, nasang 2016, pagdalaga ni Presidente Gong, may arrangement kami sila ni Bongbong Marcos na ginambalan niya siguro si Bongbong Marcos nga Bong madalagan ko presidente. Suportar ako. Kaya nakibalo ko nga dito sa Ilocos, solid north to. Kung nagpasolid north ya ang Ilocos, kagdugangan pagid sa Metro Manila o sa Luzon, ma-ensure ang kadalagan ni Duterte. Kaya ang Davao, kaya ang Mindanao, makuha iya, Visayas ang abing ang away. That is why, ina nga arrangement nila or commitment ni Duterte to Bongbong Marcos, amo nang ginatindugan sa ni Bongbong Marcos, namiyati, amo nang hambalya, nadalagan dito presidente. O galing, tungod na sudlan sa minatawag na disqualification na file against kay Bongbong Marcos, nagiwat ang senaryo. May risgo si Bongbong Marcos na base mapirdi sa
kaso, Oo. kag ma-disqualify siya. So, kung ma-disqualify siya, anong matabo? Kundi wala ang ila presidente. Wala sila sang presidente nga nagduso sila ni grupo ni Digong. Oo. Wala sila presidente. That is why, amo nang rason man nga ining si Bongo dumalagan karon presidente kapon. Oo, ginutan pa siya ni Presidente Digong. Kibot nila tanan na attorney. Yes, so to fill in the vacuum, isang possibility nga in technicality, ma-disqualify si Bongbong. O na sila karon siyang standard bearer. Kaya lang alang man to si Bato de la Rosa, hindi man na iya magdaog. So giningagaw duso ni karon si Bongo. Pero ang iya nga ginadala nga partido, hindi kay PDP laban kusiwing, kundi ang iya subong niya PDDS. Ang PDDS, amoy nang ang muna isang partido nga bag-o lang yung kriar ni grupo ni Greco Bilica. Ini si Greco Bilica, amo ni subong ang aton nga chairman or commissioner sang anti-crime. That is why, tungod sina, giningagaw si Bongo padalaganon, mamangkot ang aton pumuluyo. Nga aman, na hindi man PDP laban, kusiwing, nga alain nga partido. O, yung rason sina, tungod kay may disqualification case man, ang duha ka partido ang nag-split ang PDP laban, kusiwing, kag pakyawing. Kaya ini ang kusiwing nag-file sa Comelec nga ideklara ang pakyawing na hindi litimo nga national party. So karon ina siya pending mangyapon sa Comelec. Kaya nung matabo kung i-declare sa Comelec nga ang lehitimo gid nga partido amo ini ang PDP laban pakyawing. Ang matabo sinadira nga ini ang nag-file under kusiwing independente na karon. They will be declared as independent candidates. Therefore, kung independent candidates si Bato de la Rosa kag si Vice nga si Bongo, hindi na makasubstitute si Bongo sa kay de la Rosa because that substitution will already be invalid tungod na deklara na gani ang kusiwing nga hindi litimo. So therefore, ang magwa sina iya, hindi na maka-withdraw sila ni Kwan. Maka-withdraw si De La Rosa. Pero hindi, wala sa may maka-substitute sa iya. So ako. Okay. Attorney. Okay, sige. Nadula si Attorney Ortiz. Sige lang mga Harold, no? Ating guro do okay na lang kita guro kay Attorney man. Sige. Anata na lang sa kwanta na lang siya Harold sang iyagid man nga ano na lang no. Mensahe guro kasi Attorney Ortiz. Sige no, so maayo gid. Sige. Attorney? Yes, Bombando. Sige Attorney, last mo na lang gid nga mensahe no kay medyo kulang ato nga panahon, mas kanami ginitani diskusyon na nga muni nga mga topiko subong nga aga ano. So attorney, last mo na lang gid man nga mensahe Salamat kay Bombando kabay nga nakapatag kita sa ato pumuluyo. At maintindihan nila ang ilang ang ato nga pampolitika subong kay korte ni kasadya. So balantayan buwan ro, ibi mande hulaton naton kung ano gid ang resulta. Okay, sige. Attorney, madamo gid nga salamat sa imo and good morning liwat. Good morning kag mayong aga. Okay, sige. Madamo nga salamat kay Attorney Joe Max Ortiz no, anay alkalde kag isa ka political analyst man. Diri sa aton sa Negros Occidental. Matapos kigitpat-pat yaman sa aton kung anong ginmanibala ang lakat sa nasilingning nga mga substitutions and possible nga mga withdrawals sa ang pila ni ka mga kandidato. No, nga gusto o kuno nga nag-file sang ilang nga mga COCs. Buwas ka adlaw Lunes no, amo gini siya ang ako sa English pabala ti moment of truth. Ari na. So sa mga kultura naton well ang Lunes adlaw amo nang balantayan no kung ang subong nga ako nang nag-file sang vice presidency sang kahapon sang Sabadong adlaw base magliwat pa no bantayan ta base ang from vice president to president.
Kagang iban pagid nga mga partido no base may mga unexpected sila nga mga plano kag mga unexpected nga pag-ubrahon base ang isa sa pila ka mga partido nga nagpadlagan mga presidente base maga-withdraw man. Kung pa-substitute man. Well, no, diri sa ato niya sa lokal nga panguluhan, no, diri sa ato sa Negros, so far do medyo malinong niya ang kahapon nga adlaw kag sa Lunes nga adlaw, di base pa lang no, may mga slight changes man. Pero sa norte nga bahin sa nga probinsya at sa syudad sa Escalante, may mga nagpatigayon sa withdrawal. Ang masiling nato na lang gid ni kinanglantan na lang gid sang nasiling nga divine intervention. Iba ni kasiling ni nga pangamuyuan ta. Kay ang makaako na lang ni ang kabalo sa aton. Time check, 52 minutos na nakaligal sa tak na ang alas 5 sang aga. Mga kabombo, do ginakulapos kita sang tiyempo. Kag kita naman liwat magkuptanay sa dason nga Domingo. Kag nga dugang pagin nga mga programa, bantayan nyo sa masunod pagin nga mga programs, mga public programs dari sa Bombo Radio Bacolod. Hindi nyo kurmahan si Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio!